Kami galing katapos ang ICPS for Molo is dead sa pagpanguna ni Police Major Madeleine Aquero. Nagahilibiyon, gagpuno sa paginulsol ang apat ka mga nagkanadakpan sa drug bypass operation sa Molo Police Station sa Zone 4 Barangay Balor, Molo, Iloilo City. Bandala 6:40 sa gabi, Pebrero 12, ginkasaka kooperasyon batok sa subject nga si Ramel Ytang Uy, 50 anyos. Lakip man sa naaresto, magutod ka si Liza Ibong, 24 anyos, Greg Ibong, 33 anyos, kag si Ariel Artonio, 25 anyos. Sa eksklusibo nga interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Marlin Roquero, hepe sa Molo PNP, genpayag silingan na baklan sang isa ka plastic sa Ginapatihan Shabu si Sinibalo gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Sa posisyon na kumpiskar ang 11 ka plastic sang illegal ka droga, lakip na ang bypass item kag nagabalor sang 136,000 pesos kag nagabugat sang 20 grams. Nakuha kita sa ila sa ka-bypass item kag mga pulo kag 11 pagit ka mga sachet sang suspected siya. More or less 20 grams. Siyempre, hindi man madula ang size ang south nga budots nga nagasekyar kung ikaw may arthritis. Sunod pa kay Roquero, nagdangat sa duwa kasi man ang inamonitoring sa mga suspect. Artis ginkasa ang operasyon na ibaluan sa kapulisan. Anay man nga napreso si Sinibalo, bangod man sa pagbaligya sang illegal nga droga. Kaso nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kon Republic Act 9165 ang pagkatubangon sa sining mga nagkanadakpan samtang nakaunong sa Molo Police Station. Ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko. Kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.